Sa Bugasong Antique sa kabarangay gin-lockdown bangod sa pasaway nga LSI. Si Josel Huesca nakatutok exclusive. Ginmando ni Bugasong Mayor John Lloyd Pasete nga i-lockdown ang barangay Maray matapos na hibaluan nga nagpanglugayawan ang isa ka locally stranded individual o kon LSI sa pila ka barangay. May mga balita na nagkanto siya sa mga namatyan, magbiyahe siya sa habal-habal. So need naton nga isaraduhon ang barangay Maray. Sa kada halin sa Negros ang LSI, pag-abot sa Bugasong gindala sa facility quarantine. Apang tungod medyo gutok ang pasilidad, pagkawalong adlaw nga nagnegatibo sa rapid test, ginpaidalom sa home quarantine tubtob matapos ang 14 ka adlaw. Apang sangliwat ginpaidalom sa rapid test matapos ang 14 day, didto kang nagpositibo sa rapid test. Gani nagdesisyon ng LGU nga ipadalom sa lockdown ang barangay, apisar indi papiho nga positibo sa COVID-19 ang sakada. Isa sa ginakabalak-an nila tungod naglagaw ini kag ginlapas ang pagsulundan sa home quarantine. Gin-lockdown ay ang nga tao nakaano bla, duro bla naka salamuwa na bla. Ito nagano si Mayor na ipa-lockdown kami nga bilog nga barangay. Ginbuligan man sang Bugasong LGU ang 110 ka pamalay sa barangay sa ila kinahanglanon. Tungod limitado ang ila paghulag, may pila sa mga residente ang nabudlayan. May dyan man tanay nga nabudlayan, ay hindi ka panaw sa banwa, baka kadamog baboy da. Saan ang ginahimo nyo kagawad? Ang patrol car. Sa karon, ginbalik na sa quarantine facility ang sakada, samtang magatakop naman sa buwas ang lockdown sa barangay Maray. Balita alin sa probinsya sang Antique, Josel Huesca, 1 Western Visayas.